Sa number 4, punong barangay, sang sumag nagpaathag kun nga ang naglabot sa 62 million pesos ang budget para sa sumag gym. Nagabaton sa narisari nga reaksyon sa publiko ang 62 million pesos nga pondo para sa pagpatukod sa modernized nga multi-purpose building sa barangay Sumag sa Bacolod City. Ginklaro ni punong barangay Rodney Carmona sa Digicast Negros nga hindi man overpriced ang ini nga proyekto. Bangod ini ang mangin pinakauna nga multi-purpose building sa syudad nga may mga moderno na nga mga pasilidad. Sunod sa iya natapos na ang 10 million pesos nga first phase sang construction. Amuman ang 12 million pesos para sa second phase. Sa karon may dugang nga 40 million pesos para sa ulihi nga phase sang construction kag natala na ini magasugod sa una nga semana sang Agosto. Dugang sa punong barangay narakip na sa 62 million pesos nga budget ang pagbutang sa mga equipment kag moderno nga basketball court. May mga CCTV man nga ibutang sagwa kag sulod sang building. Sa idalom sang patukuron nga bleachers, may 8 ka mga kwarto nga ipahamtang nga pwede himuon opisina o kung para sa mga atleta nga magamit sang pasilidad. Plano man sa barangay nga magbutang sang mini gym sa mga pasilidad kung sa diin maka-exercise ang mga residente. ESJ and Sons Construction and Construction Supply Incorporated ang contractor sang among nga proyekto. Ginapaabot nga mabuksan ng ini nga pasilidad para sa mga residente sa barangay Sumag sa masunod nga tuig. So kung makita nila, ito may sa Sumag, katuwa ng gym ko, ano kada po, kung matapos na ng taon nyo, kasi base una pa kami hampangan ni Guro sa court kung matapos ni. Bilis ano sa third matapos ka? Kung masugon siya sa August, probably mga 1 year pa nga lubrahon, damo pa na lubrahon. May bleachers pa, may stage pa, ang iyang court, ang iyang mga amenities ang mga facilities, iban-iban pa nga mga ano, may ang sound siya basta kinamo sa lubrahon. Makita nyo na uro kung walang taon nyo ang mga program of sa city ang iyang DPWs kung ano ang unod na sa ato nga gym. Bilis sa 62 million ka, dala na ng equipments, Yes. mga sounds and CCTV. Sound, CCTVs, mga FDAS no? Fire detection, FDAS, fire detection and alarm system, speakers, so ang mga timer sabi nga may 24 sa clock, may 2 ka timer sa piyak-piyak, at siguro mga dagko ang mga electric fans,